Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Standby sa Action Night Patrol mga sunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman ang mga palangga na Montag Palamati, region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 15 minutos, karon nga adlaw, Miyerkules, katapusan nga adlaw, petsa 30, katapusan man nga petsa sa bulan sang Setyembre. Today is Mother's Day because today is payday. Miyerkules naman edisyon sa inyo sininga para tuntunan sa kalandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team aton sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, letter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police letter entry aton sininga Polisan, Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sinimata kag dulungan oras ang kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2. Liwat naman nga magalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga imulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa ang kagabihon sa Miyerkules ka edisyon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules ka edisyon, buylog nato na puwersa ni Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto waswas koromay area lang konmais. Importante way lang Malaysia aksyon papang Nixon tahom. Ang
Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa nasyonal kag international news center sa Action Radio Bacolod. Boylog nato na puwersa ni Action and Defensor. Updan magkita sa atong siring nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa atong nga IT expert Action, JM Viking. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad, ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Alright, sa mga maninoy kag maninay, preparar. Ihada kag ihado, preparar para ganar. At ini naman ang numero sa kalendaryo, 86 dias na lang ang nabilin. Paskwa na. Why kita da? May nabilang pa kita kabali 93 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Ang inyong Christmas countdown tag sa kagabi. Diri sa inyo para tuntunan Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang una nga bahin sa ato sa nga pagpakalagad ginadulong sa inyo sa kalawansang ng aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. ini mga bahin sa ato sa nga pagpakalagad ginadulong sa inyo sa kalawansang para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. ini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawansang
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Manaya-naya, subong ang lakat sang panahon, syado katinaw sang kalangitan, ang kabituunan nagaigpat-igpat, dugangan sang silak sang bulan, nagahatag kalinong kakatawhay sang aton syudad sang Bacolod. Wow! Daw binalaybay sa barangay. Uy, happy birthday gali antes ko malipat ha. Happy birthday karon nga adlaw sa amon pinalangga, mapisan, energetic, workaholic, hands-on, kapitan namon sa barangay Panokoy, nagahiwat sang iya ika-55 anyos na birthday. Kapitan Yolanda Bibing Noble. Kap, happy birthday, more life, good health, God bless you and your family. Ang panamya halin sa barangay council sang barangay Panokoy, halin sa staff, mga empleyado sang barangay Panokoy, tagalin man sa mga nagapalangga sa imo nga mga Pahanokoy non. Kap Bibing Noble, happy birthday. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon! Radyo! Ang ulan-ulan kahapon daw atagid sang problema sa mga barangay naton, especialmente sa mga balay nga naga-star sa Panghigaron, Kasuba. Muna bala permi ginasulit-sulit ha, every time gani mag-ulan, hindi lang maghatag kumpiyansa. I mean, hindi lang magsalig. Nga siling mo, diriya sa Bacolod, duway gaulan giman siya, pero hindi ibaskog. Why kaya kabalo, ngang ulan niya at aglis bukid? Iwas gani nga magdalo do ang tubi, alin sa bukid, puwerte ang karen sina. I mean, puwerte ang puwersa sina. Kasi kung sa syudad kaya, siling mo, daw okay lang suba mo, dugay kibot ka lang. Gahuganas niya pakadto sa imo suba ng tubi alis bukid. Amo ng rason kung nga kahapon tito may mga gindaga naman sa gulpiada nga pagtaas ang tubi sa mga suba dito sa Bacolod. Kaya na ito nasapuan tong bangkay sang nagabarangay man silingan nga tabok-tabok man to suba kahapon kati perting ulan. Dalo gid kag karen sang tubi ang nasugata iti dalagin siya. May isa pa gani nga walay makita eh. Taga dito taga Vista Alegre. Taga silingan to dito sa nakitaan kina sa ngaga sa pinakapunta ka Kasuba ka Barangay Singkang sa may Kalong-Kalong Airport. Kaya mo na da ang isa sa mga guluwaan ng katubi pagkatos baybay alin sa bukid. Dito sila sa Puan, lutaw to sa baybay kakalong-kalongo. Nagana naskitaan to sa sang saman ka mga isda. Ati amo gito sa ginapangita man sa mga pamigay ito sa barangay Masilingan. Ikay na siling ni Police Staff Sergeant Joe Mardora, ang investigador sa Station Number 8. Ito siya naglumpat gali kahapon sa nagtabok sa Suba Kakwan, Kamansilingan. Oh. Sugata ya gitang gagunos ka nagaharara nga porsa katubi lang sa kabukiran na dalagin siya layo manapuka niya eh kipa bala man siligan dito sa kitaan niya sa baybay kakalong-kalong nga nagalutaw kamo na gani nga basta kanila in chimpo specialmente kung makitaan nyo ang galom diri party bukid preparar kagid sabi ko na kagistar sa suba kaya way swerte basi pati balay mo anuron kabaha. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 9:57 na. 3 palitos para bilhin antes kita mag-uungot sa tak ng alas 10. Una kabayan sa ato siling pagpanglagad. I-check tanay ang paglibot-libot na aksyon na din. Amo ni siya kay nang una nga nakaresponder man sa shooting siya sa may area sang Burgos Public Market. O, sa may
Galo Street blada. Da sa nagabaligya bala mga manok nga Bisaya da. Kilid lang ka Burgos Public Market. Ano gina-revive gyapon tong biktima kado. Damo-damo gitong bala nga nagsulod sa lawas ya. Una gito kaya nagka-responder sa Action Eden eh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Eden Laboso, observation report sa Patrol Edin. Action Edin, come in, Action Edin, please come in. Mayong gabi, Action Eric, dugay nagsulo daw. Hindi amo. Lagi na si Butayang beauty mo. Marami pa rin isang good evening ko. Nagula nagsulod ha. Kundi nagbayang gabi lang. English to tani. English ito tirada mo tani, no? English to tani. Grabe ka ng atari mo daan niya. Pamatay, papers daan mo. Ito mo na. Hindi pwede nga gagulutok lang ang mga pantalon. That's why nagpalda-palda ang mananay niyo. Kaya Sa mga ihado ni Eden, prepara na ka mo, ha? Kamo na? Oo. Pula ko di ka envelope, pasudlan talang Facebook. Pwede mo na damo ni Station Brown envelope po, oh. Oh, perfect. Ako na uso, subukan siya na Eric mo. Yes. Kaya hindi na kaigo ang face mask mo. Ang sa ampaw, yun do, tsaktuwar kita ang face mask. Tsaktuwar, bisan pila kabilog ang ihada kong ihado mo. Do tigulang, kung tayo do 20 kabilog akong ihada kang ihado mo. Amo gani ko sikat ka mo kay damo nagakuha si maninay. Do si timing lang Action Eric. Kaya ang isa daan ka box ang face mask, 50 kabilog mo. Kasi tagduwa-duwa pang hatag ko sa ila. Mo ko nakagalante, siniya Christmas ya. So, gani man. Bantayin nyo lang, kay tagduwa ka face mask, sulod sa ampaw ang regalo. Tapos subong, di pa salamatan, pa na-relax siya, Eric, kay Yes. kinanla na daan. Subong, necessity na subong sa ato na ginatawag nga face mask. Baka nga bisan diin ka, Action Eric, magbalik may nagasuksok yung tanan sa face mask. Kag kung wala ka suksok, lain bang tulok si mo. Do alien ka sa mo palibot kung wala ka nagasuksok sa face mask. Mayo na lang niya si Sir Asher, yo. Ngaw. Pero may nagasuksok sa face mask, parang bisan nagapamati sa Action Radio. Ito. Pero may nagasuksok sa face mask, pero bisan nagasuksok. Kalau ba kasi magwapa lang virus sa 684 raw. Masibla. Pero hambal ya. Si Action Eden daan, pero may naglalambiyong sa syudad sa Bacolod. Mo bisan tinulan ng interview ya, basi kulbaan. So basi may dalang virus, bopurya palayo man. Kaya wala mo sa taga-asang kwan, Pismas Action Radio. May ara na yun si Sir Asher ya. Tiyo magani, bisan bala, nagadugang pagid yan ng kagwapo ya. Wow. Kay bisan matalang kitaon. Sir Asher, kabalog na sang porlo pa sa Kylie ni Eden na. Kalain. Kuha na nakadaan, no? 86 dias na na Paskwa na. Sir Asher, ipadala lang na kay Sir Nixon kung ano man. Ay, sus na, no, man doon na on-air tatuwa. Hindi ka na, wow. Ara niya si Sir Paya. Kuwanta lang na. Lahog na lang na. Pero kung tudon, muti mas mayo. Masalisi nga, matik yada. Perfect. Muna yada, nagdamo na ako ng maninoy. Pero wala ko malaga maninoy. Laway, puro na iya gopon, maninoy. Kaya? Kinagada, damo gini mapaskwa si mo, nga maninoy, mga maninay mo. Maninoy dyan, Chong. May gabi na. Maninoy, gagawad, Eric Magbanwa. Perfect. Perfect. Wala sa GNG Apo, lain naman Charge sa GNG pwede man na, basta nga kung bayo small, ang tail ko size 6. Pwede man na, napatinan mo na. Sige. Good. Gusto ko galing yung regalo sakon mo, maninoy. Ang hindi ko na wala mahakyaw ang kamot ko, presi mo. Yate, ano yung umra naman? Kaya ka yellow, gina mo. Okay ba? Kwat mo pa man ang kamot mo? Ang kamot ko ba? Kwat mo kong liyo ko, di ko na Ay, grabe. Ako na sa liyo ko, at ako si mo. Basi masangyat, di gini sa akon. Si mo yung Gali kayo makakwat, sila ko 20 katawo. Abo, grabe raw. Dumadula mo na lang. Kung ikaw na magsoksok ba, kung nubo-nubo kapagid. Aba, okay lang Magsiko-ko ka ba lang? Galakat kasi ko ka?
Okay lang na, wala problema. Kaya buligan ko ni Nonoy Manggubat sa bitbit, oh. Kaya rin sa nagaligid sa sakon. Ba, Sabi ito, ikaw lang maninoy da kay Actionary ka. Pwede. Nagkapahay sa simo ah. Abi, bisa na mo ni dad ko, pwede, mamaninoy mo ko siya. Aba ko, pwede. Baba na kay daw taklo ni Kabilog ang gayilo-hilo sa tudlo. Hindi ka lang maninoy kay Kuan, kay... Hindi na patawag ang maninoy si Kuan, si Nonoy Manggubat. Ano niya? Ay, tawagan na siya nga lulo. Alam, wala ko tayo sa wala ko sa nasagot tayo sa kadlaw. Nan. Sige, agad Nonoy. Oh, pero tiya mo na Actionary ka. Basta, nambal mo na to sa liog mo Kung hindi at dad mga kalais. Apos naman naguro ko ng butungon, bla, mabugto lang naguro. Hindi na mabuto, kaya basta mabuto, ba na liog? Kalais. Naglain, pado ka mahal sa malayran, tanayon, yung moto ng liog. Pero ti gabaton, makusang do ko nang mulumanghod lang sinabla. Ang mulumaganan diya. Pwede na. Ang kuan lang ang medyo ibawi lang sa pendant. Ang dako-dako lang. Ang chain nipis lang. Ang chain nipis lang. Okay. Ang chain nipis lang pero ang kuan ang pendant pwede bawi lang na. Dokadina? Hindi ba na? Kabasi Gusto mo bang kulintas dokadina tapos ang chain the pesos lang? Sige, pwede man na. Gasolya. Pwede man nga, bisan nag-struggle ko puli, bala. Bisan ang tani ang halin sa station, lakat ko pakadto sa balay. Mga 20 minutos lang. Kasi sa kauras, ang guyod ko na pwede gyapon. Kaya pa ko na lang nadayon sa pawn shop. Basta lapit na Disyembre, dako ginawa. Ayos. Dili sa paribot sa syudad sa Bacolod Actionary, maglakat-lakat ka mo ni oras, wala na yung matandog sa imo eh. Why na? Basi buwas siguro may siguro buwas may matandog na sa imo. Ate, lakat ka lang mo ni oras mo. GCQ na buwas mo. Oo, perfect. Hindi ka maglakat adlaw eh. Gabi gyapon kay bisan may GCQ may ara gyapon ang Actionary na sang curfew bala. Tang curfew yes na. Oo. Di naanad yapon ng tawo no nga doon naanad nakita Actionary kung ano magid nga mode sang quarantine subong basta pagpatak ka nila sa Jess ang mga tawo nagapinauli na gid kasi kung may plano nga sadya dira na lang sa ila nga balay Dani. Oo, sa una mo ni oras dumatsagan mula shipi pa lang sang gabi kay ang tao amo pa lang pagpuli, amo pa lang pagsulod sa mga balay ilimnan, amo pa lang pagsadya-sadya pero subong tulog ng iban, ang iban ara na ng sila balay nagapaliwaliwa, nagapamati sang litanya sang ila asawa. Ay, pero ang tawag ni Simo ang tawag ni Sakon Maninoy, tawag ni Simo Maninay. Na? Ni Police Major Albert C. Ay, sir, Maninoy ko man na. Maninoy mo na si Major Albert C, soon to be Colonel. Oo, musta dang sagay, Maninoy? Tiyara ko nung yapo na sagay, yapo ko nung ilang coral reef ko na da. Ay, perfect. Sige, Maninoy, basta tapos COVID, ilagaw mo ko da kung arang pala. Basta Maninoy mo, Albert siya, maglagaw na si mo yan, hindi kinaya mag-dingot si mo yan. Oo. May ara na ko to kunong, intiksan niya ko, may ara na ko to kunong kuluwaon. Good. Sa December. Perfect. Aman sa kay Maninoy, Captain Junjili ba? Umuso na ni sila, Well, sure, kita na nga si Pupulis si Maninoy, gini mo. Amo, gini. Sila Dalasa pati army. Oo. Kay Colonel Pasaporte da. Pati si Palgi dala ni pro. Maninoy Palgi man na. Swerte bagong happy nga si Placido, madala pa kon. Matamaton ta. Wala pa na, wala pa siya na-meet. Di Maninoy yun, tala sila tanan. Pero Maninoy yung bagay na si Police Major Albert C. Oo, perfect. Maninoy ko na siya, Good. Nakakuha na siya sang taulihib after 5 years, Gasyon Eric, kasi magpakasal ko. Balagag duta na yung regalo sa ako niya ni Sir Albert Sia. Sabi niya, ang speedboat Diba? ready na, kag ang Carvin Reef
dala lang sa swimsuit si Eden. Ay, swimsuit, wala gid yan ang problema, maninoy. Oh, swimsuit Bisan- na Carvin Reef sa Sagay. Sa Carbon Reef. Namin na double action, Eric. Ready na ko nung kuha ng yung speedboat ko ang Carvin Reef na. Ala, perfect. No, sige ba, na alawi, ta na eh. Wala ka Oh. speedboat, ha? Oh, gani. Basta masalang itong artista. Oo, basta mo pa picture sila sa akon kang magsikat ko, malabawan ko pa trending ang Manila Bay. Maperde mo pa si Eden. Si Eden, si Dorel. Kami na, duwa marampang kami batayin niya wala. Patapusan, ni Black Action Eric ang COVID. Oh, gali ka. Kay basi ipatawag kami sa mga talent scout manager. Bote Kuhaan madulaan ka mo yung mga model. madula mga gwapa-gwapa sa Action Radio. Oh, ba gani man. Pero hindi kami magsugot niya kaya amon yung heart aragid sa Action Radio. Are pa man si are pa man di si Ann. Ate si Madam Ann, madala pa ginaya. Wala gid kami mabilin sa inyo. Amigo na solo si Tawil Magro eh. Si Tawilma gani ba si mapapa-giveaway na lang si Tawilma. Kaya ba siya nga kami naman kuno nga mga henerasyon subong. Oo. Pero do batian ko gani do kwaon to gani. Ay tawag si mo manina yung mga lio. Iyada mo niyaw. Sino? Si Kathleen Nang. Si Caitlyn nang ara ka naman. Basta ara si JM Baikin gani. Ay, si Caitlyn Ay, nang. ugali no. Nano man naman. Ay, ugali. Okay, kay ninay nano man. Sili ni Kathleen Nang. Okay. Sige, kita Caitlyn. Hindi ko gidi karon pag ang imong video bala nila Action Eric how. Ni sino? Ginapawaw nila ang video kasi new normal subong. May mga man sila, may mga ways man balang ila mga teachers kung paano sila maka additional co-curricular activities, additional points. Gali. Oo, ginapawaw niya da ang ang video bala sang grade 11 sa Taytong. Taytong nga page nga ila youth organization. Dahil ka. Kakalaot to dahil mo linya. Ang isagot ito kay Claudio. Nyati man. O sa kabalo, mabalik ka pa. Abi ko din ka na magbalik. Action Eden. Action Eric, ang ginakadlaw na yan ni JM, hindi na suya sa akon, kundi nakilig na sa. Amo na narang ampaya ang sulug-sulugon. Gali ka. Oo, Kaya di mo ka ginasulog mo sa? The more nga ginakilig sa drama, yan lang na iyang isawayo niya kada. Pero gusto yun na kasi giyon mo na. Okay. Abot ko na si Action JM, ya. Especially, subong nga si Caitlyn nang daan, nagatanaw. Nan, perfect na Action Eric. Ang iya, sini nga mga kwanda. Tawa ba lang, smiley ako, nagasabit na sa iya nga tulunggan. Kita mo? Nan, perfect, di ba la? Grabe, believe ko ha. Hindi na yan makuha niya, hindi na yan mabuslan. Basta karon magtulog na sa. Smile na sa po. Kaya namiaya sa daan, basta patrol ko kada Miyerkules. Kaya ara si Caitlyn nang gatanaw man mo. Tapos ara po man sila makaistorya naman sila gamay. Sige ha, kita Jim Joy. Tiyuan. Sige, dugay ba tayo? Bala kay i-chat yun naman ko na. Pambala sa nga, sige ha, sunlog. Bala nang kay namian ko. Ay, kalay! Chat be, mandam ka hangin hindi ka. Tapos silingon suli na kuno maninoy mo. Nalipatan ako magmaninoy sa imo haw. Maninoy lang na iyagyapo na. Patay bala dugay maginuwa naman ding mga kwan mo, mga ihado mo man kang ihada. Dugay kay mamaninoy naman na sila sa imo kay mali amo ni sa mga kaksyon no. Isa ang kakabit sa liog, ang duwa ka kamot may kwan na da mo, may yelo na da. Ang mga tatlo pa lang ang okupado Mata-mata lang sa Disyembre, matayin yung maapat na. Sundo niya ng style ni Roma pasaporte. Feeling ko man, grabe, pag ito yung kay Maninoy, Romo, pasaporte yan. Gani. Oo, pag ito yung galing iya, to do ka silaw-silaw, to yung kay do ka silver, to. Oo. Imo, yung do ka yellow-yellow. Si Astrid Toki, may gabi Ha? Astrid Toki. Astrid Toki, hambaliyahay kagawad ko, no? Hambal gani ni Alex niya, da. So, Eden, gwapa-gwapa, gidi ako, no? Grabe, do matuyawan, man taniman. Okay, si Pari Alex Niadas.
Oo. Sa kuan sa Binalbagan Rescue Ay, perfect. sa Ay, sir, Bureau of Fire. good evening. Bureau of Fire. Perfect. Namian ko na kayo nagapamatigid sila sa night patrol. No, damo kag di action Eric. Amak mo katanaw si mo subong 163,000. Gusto ka si mo so grabe. Hindi dapat. Why galom? Wala galom. Oh, basta mangilat palipod ka. Hindi ako mangilat. Oo. Mas may lang tayo kay pa picture na mo. Pero ang unaon igo kakilat, tila mapalipod gid siya. Sino? Ang tupad mo na. Hindi Alabang, wala kilat, sabi sabi mo. mo. Kay alamagon yung isang kilat. Now, So, amo na gani, dapat ang ibanda sa Colorete, Buslawas, ihatag mo sa akon. ayati. Para dungan-dugan, tako igoon, kung man sa kilat, may igo man ko. Pero malay mo pa nang manting-anting. Gusto na. Pero, nakita ko yung sa video, dumakyaw mo pamani mo kamot, ang galing galay, guro ay. Galay kong gabi. Amo na gani. Dati amo na gani, ipahulma ko na tanay sa Si iban. GM niya. Si JM, yan ako tinto na sa iyo daya chat-chat na karon kay Caitlyn lang, oh. Ay, sorry, ginambal ko man. Si ari na ang isa ko kamaninoy, nang may gabi na, oh. Sino? Si Captain John J. Liba, eh. Tiyara na, matik na. Amali may gabi, sa inyo nga duwa ba, o maninoy, mayo, gitani ang gabi, kung tubtub sa Disyembre. Si Eduardo de la Paz, ganara mo na monitor, oh. Ara naman siya, pero may man na siya ga-monitor. Si Boss Eduardo de la Paz. Oh, di ba ang iya ko nung tatay daw mo gini ang amigo mo. Oo, actionary. si Bong de la Paz. Oo, na. Dito ang 169,000 nga tanaw si mo subong gaw utoy mo kadlaw sa pisyo ta. Kaya ang balila, doon nag-istoryahan na ilang sila nga duwa sa kapihan, no? Di ba dapat tapos, mahatag sa situationer ni ang patrol? Tapos sila nga duwa na sila istorya na. Duduwala sila yung karelate yaw. Sila lagi nga duwa gawa mamati. Ay, kita ba yung diyaw? Gani, di mo natin. Si Romo pasaportera na, maninoy mo. Maninoy, apiyak naman yung kamot mo na. Oo. 170 ka na? Ano naman, 170 ka na, oh. 170. Ang followers. Ang nagatanaw. Amo na. Tungkol na sang beauty mo man eh. Ay, perfect. Dugang na. Pero usog. Pero buya. Kiba, si bala ma-discover sa dihaw. Gani, man, oh. Rakit naman eh. Ha? Rakit naman, kung ma-discover. Perfect. Tumiyagi ko na. Pero ito yung heart niya, yapon sa Action Radio, Bacolod, okay? Yes. Perfect. Titigaan sila, generic na sa situationer, kagusto nila mo ma-imagine bala. Kag ma-picture out ang syudad subong sang Bacolod, subong yalaka na lang yung mga private cars ang labay actioneric sa mga dalanon, ang aton gani nga mga libre sakay nga jeep bala, last trip na. Okay. Kahit jutay na malang nga mga empleyado, kag mga iba nga mga persona, essential workers, medical frontliners, ang mga nagapauli, kagahingagaw naman para makapahuway-huway sininga kagabihon. Di, subong action Eric, ang aton lang yung makita sa dalanon, ang iban may mga delivery of goods pa, ang iban may mga van, ni balasang BPO companies nagasugat dulong sa ila mga graveyard shift nga mga employees. May araman action Eric, nakita takaina, subong balang nga MECQ, gulpi lang man nagtinubo ang mga inasala na bala? Oo, daw kadamo kita nalabyan kay ina para diri lapit sa may public plaza bala, along going bata action Eric na way. Okay. May nagtubo nga inasalan nga do sa una wala man na kay syempre do ka lang alang man mabutangan dira sa inasalan kay tubang sa establishmento commercial. Pero gali kung magsira kag medyo nagdulom-dulom na nagaplastar da sila kag we understand man sa sini nga mga persona basi previously nadulaan sila trabaho kag nangita sang remedyo kung paano sila nga makapangita man actioneric sa ila pangabuhian, especially during MECQ kag tibuas nga adlaw nalipay gid sining aton nga mga transport sector kag business sector bangon nga do balik to
new normal na ang tanan buwas nga adlaw. Wala na sang HQ pass, bukas na mga establishment, Yes. maka-dine-in na sa restaurants, pero 50% lang gid sa gihapon. Oo. Kag sa nagapamangkot gali no sa aton dira pala mga ka-aksyon nga sumilimba, nagpamangkot nakigangot kita kaina sa Diocese of Bacolod. Kag Okay. nagpalayag sila nga nagahulap pa sila sang circular order man ni Bishop Buzon kung ibalik na nila ang face-to-face man kag ipatuman ang 50% capacity sang simbahan sa paghiwat sang misa. So as of now kay nag-legal actionary nga MECQ nagpatuman ng ini sila sang virtual nga misa. That's why tiyan mo man ang isa sa hulaton ta kung may ara na balasang misa liwat nga pati gayunon face-to-face sa mga simbahan sa sang Diocese of Bacolod. Okay. Kag wala labot action Eric basta GCQ sa guidelines gani sang national balik ini ang transport balaction Eric public transportation. Yes. Galing kay ti amo pa tong istoryahan man nagliga nagpalayag si Sir Frank Carbon sang Wisam operator no nga istoryahon pa nila si Bacolod City Mayor Bing Guinardia kung anong desisyon ni Mayor Bing subong man sa desisyon ni Mayor Jerry Treñas ng Iloilo City kung pahanugutan nga magbalik biyahe with 50% seating capacity sa mga fast track action Eric para at least hindi lang cargos ang makatabok-tabok kundi pati man ang mga empleyado nga ari di sa Bacolod nga taga Iloilo or Iloilo nga empleyado nga taga Bacolod action Eric pero pagtuman lang ni sa gihapon sang proper and safety precautions. Pero importante, may ara na sa masakyan, buwas, may mga public utility vehicle or jeepneys na nga masakyan ang aton sa mga ka-aksyon. Hambal ni Sir Frank gani action Eric, basta maghulag na gani ang tawo, may ara na sang tsansa liwat nga amat-amat naman balik ang ekonomiya diri sa syudad sang Bacolod. Pero sa gyapon halong lang sa aton nga mga ka-aksyon kay wala gid may madula kung magsigi ka gyapon kasuksok sang face mask kag face shield. I-practice lang ang imo panginhawa kay ang iba nagapamagahambal nga basta hindi ko mapatay sa COVID, mapatay ko kay hindi ko kaginhawa. Pero wala kita may mahimo, acceptance is the key subong sa aton mga ka-aksyon. Para sa proper and safety precaution, magsuksok gid sang face mask, face shield, pabilin ang social distancing nga ginatawag. Importante. Te, May gabi dira kay Sir Edwin Regula and pamilya. perfect. Pwede ko nga maninoy yun? Ay, pwede na pulis no? Ay, maninoy! Pulis ni sa Pwede. kuan. Sa Nopo ni mo sa operations branch. Sino ngalan niya? Si Sir Edwin Regular, I think PO3 ni sa mo. Do ka familiar gani. Basta Edwin nakasugatanay kami da sa Nopo. Galing Taga kido. kuan ni Action Edwin kasi Mario kung taga Banwas ang Valladolid ni Dulidno ni. Ay, wow. Perfect. Sir Edwin Regula and family. Oo, ka-familiar sa iyang surname. Pero sugatan siya, for sure nakasugatay kami da sa Nopo. Sa nga Galing pangatag hindi ko balita kuno sa mga spot report. Perfect. Sure taga, man to. Amo na lang naman ino ya. Ang ako na. Gani. Pat-report Nako na regalo. Perfect. Action Eric, may ari pa yung magulang naglabay. Sino na? Nang mag-abyan sila nagabay. Bukas sweet sa ila ho. Ga-face mask why? Ga-face mask sila pero ora sa sagang. Di perfect gidi. Perfect. Kasi karon magyan sila karon ni Sir Hiber. Anong area na station? Sir Sidel, malabyan ni sila karon. Tapos sa karon na si Peter, sa karon ni Major Sidel na karon magyan sila. True. Ay, doon na batian nila nga itong balita. Ano na, ang isa kag naglakat na lang. Ay, di man dahil pwede, actionary, kaya ti social distancing, do ikip yun sila kadua. Okay. Lang, isa nag-jogging-jogging na lang. Mayo pa man na kay temprano, pa nag-jogging na sa hindi sa mabtan boss aga. Temprano pa, nag-jogging. Para buwas tayo yun, kay kakapoy, actionary, mo mabugtaw, kakagahon, nga ma-exercise. Oo. Ti Aria tayo yun, gabi, exercise sa para riktang tulog, yan sa boss aga, ugto sa bugtaw. Yes. Perfect. Okay na? Okay. Para sa update karon ng Erica sa natabo man yung shooting incident sa bahay naman sa Burgos Public Market sakop sa Barangay 19. Batayan lang sa aton pagbalik. Action Eden Aboso, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
Perfect. Salamat gid sa report ni Aksyon na Eden Aboso live report sa Patrol 2 ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Di buwas sugod buwas Oktubre 1 ara na kita sa General Community Quarantine. Medyo halog-halog na kita. Makablo biyahe ng aton nga mga PUJ, ang aton nga mga kalanan maka entertainer na sang pwede magkaon dira. Mga establishmento komersyal tati mabukas na. Matamat lang Di para nga matayo yun ini nga mangin maayo ang sitwasyon aton when it comes sa ginatawag nga quarantine. Sundon talang perme. Social distancing, facial, sok-sok face mask, kag pulo pang hinaw, alcohol. Muna lang pinakasimple para ma-maintain talang. Kita ko rin nga chance sa GCQ ng isak bulan from October 1 to 31. Sigin bawi, no, kasi wala man kwan, wala man maskara sa Bacolod. May pa nga mapareduce ta ang kwan ang mga cases ng COVID-19 diri kasunod sa pagkaroon para nga mangin maayo para mangin tayo yun ang aton nga pag-maintain sa aton nga GCQ kasi manaog pagid sa gamay-gamay pagid nga level. Okay? Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:23. Ang report na Aksyon Eden Aboso giradulong sa inyo sa kaluman sa Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ilikalidad nga Amerika. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-check na naman report na gikan sa atong siring nga makorespondent na report live gikan sa Masyudad San Cadiz. Nakastarbay sa radio ito, update, mga balita ng tipo reaksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Dari sa aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, actually, may kami sa itong mga aksyon sa mga balita diri sa siyudad sa Cadiz Action Direct. Medyo matulotaway man, pero may mga ginpadakop ang aton sining kapulisan. May katanan sa sining mga pagmaoy-maoy sa gyapon. Bisan pa nga yari kita sa COVID pandemic ang pag-inom-inom. Hara gyapon ng mga abilidad. Action Direct sa pila katon ka mga kauturan. Alas 10 pasado ang takna malapit-lapit alas 11 ang takna kagabi ini gina-responderan sa makatapos sa kapulisan ni Police Master Sergeant Juby Javier upod Chanday Police Staff Sergeant Junior Porzuelo ka Police Staff Sergeant Mark Caranelia ang mga katapo man sa CTP Action Team ang upod man nga nag-responder sa bahin sang barangay
Tiglawigan. Hinigin na dako pag isa ka persona ginareklamo gikilala ini kay Arlene Dulce Batayen 42 anyos edad, residente sang sitio Mulo-Mulo sa barangay Tiglawigan sining syudad. Sunod sa report ini siya ang nag-wild nagmaoy sa bahin sang sitio Pangpang sa barangay Tiglawigan. Diyos. Kag pasado las 9 ang takna sang daw hindi iya makontrolar bisan pa sa mga barangay tanod. Amo ini nga gitawag na lang siyang pulisa. Upon mismo ang complainant kay kilala kay Nerissa Sayo batos-batusan 61 anyos sa senior citizen Balo ini kaga ini siya ang nagapuyo man sa sitio Pangpang dira sa may barangay Tiglawigan. Sa bangod sini ginaristar ang mga persona kag kit-kit riha siya. Ang balita naton nga gaina gin-release naman ni siya. Bangod nga wala man sang file nga kaso batok siya pero gin-refer ini nga kaso sa direct sa ila sini nga barangay. Sa ibang talaton nga mga balita nag-ayo pagin ang isa ka pasyente sa nga COVID nga nag-positive diri sa siyudad sa Cadiz. So sa karon ng sinereka mayuni kay man wala na sa may nagdugang nga nag-positibo pa pero may ara nga nagbuhin sa tong 16 ka mga una to again report naton nga kung report naton kahapon kagabi nga 16 na lang ang nabilin nga nga active nga kaso kag out of 139 ka kaso. So 16 na tungod nga 120 naka-recover na may isa nga patay ka may isa man nga ginindor sa isa ka LGU. Ang karon yang update may ara pagid nga naka-recover action erek kag nabuhinan ang 16-15 na lang. Patient number 107 isa ka 39 years old nga lalaki kag residente sa barangay Tinampaan. Ni siya ang nakagkon sang fully recovered na nga resulta si PCR test matapos nga gin reswab ini siya. So sa 139 15 na gid lang ang nabilin. Tawag ara action erek sa mga quarantine facility way labot tabi sa mga person under monitoring. Pero ini positive cases nga nagapaayo-ayo pa. Kag wala sa may nagdugang balin kahapon hasta subong record wala sang may nagdugang nga nag-positibo action erek sa pila ka mga ginpatigayon diri nga contact tracing sa Gapon kag subong man swab test iya sa siyudad sa Cadiz. So ginapabot-abot naton nga kamay pa mabuhinan pagid ang 15 nga nabilin agod nga gamay na gid lang ang mga naga-positive diriya sa may siyudad sa Cadiz sa Sonereka. So far, daw medyo matultaway ginapollow up nato kay may ara nga aksidente kolokay na. Pero naway gid nga hatag pa di sa aton sang response pala ang traffic investigator sa katon sila nga pag-connect man to kay sunod sa report may ara aksidente diri sa may St. Anne Medical Center sa Tubang. Isa ka trucking kag isa ka single motorcycle. So ginapala actually naton sa rescue pero sunod sa report sa Tonabaton nga daw itigid man sila nga dako ang damage bala pero way pa na sa makuagid ang kompleto nga detalye action ereka. Tama nga tumadalo nga report yan ito ito nagyapon si Cap Madali Diaz nga nagapamatigid sa aton mo man si Mr. Jonathan Diaz sa karon man nga gabi. Igo nunay mag-ubat na pumatiman sa aton tutudyo kay naibasan ko kag dari sa aton sila nga padalo sa mga balita pamatiman si Fiscal Maido kag si Ma'am Lineal Maido
amo man si Engineer Joseph Yanson, Wow. ang aton nga amigo, no? Salamat gid. Amigo tagini gapawro-puro kitsa. May kuan na sila, may project na di sila o tisling ko kung maka-swing naman sa Scandis di, makadto naman siya di sa Conman nga hideout. Ah, Si tuod ka? Engineer Joseph Yanson. Bag-o na. Dugay-dugay naman, medyo nagkaguluganit naman ta. Sabi ko, bag-o naman. Kaya, kuan na, kiti sa kuliyag munol siya nga permisa pamati sa Actionet Patrol. Ate good. Ito dala takas kamada, basta maintindaran si Manal. Ayo di purma. Muna nga mga amigo, yung Die Hard Saxo Radio, si Roger, ya. Away na yun. Kung gini yan, suswerte ka. Malwan. Isa niya, bisa na ano, pakuno ta alas 11 sa tulog, kaya ginapatapos siya ng Actionet Patrol. Oh. Sila Engineer Joseph Yanson niya pagkagaya 4 o'clock habit kinasa kanya ang nagapalinguha ya tulo-tulo palinguha niya gali palinguha ya kagaga bugtaw mayara ginaya nga ginatigana ko ng Ginoo. Kung si Kapitan Madeline Diaz pa niya halaha. Halaha kuno halaha na lang Grabe. Grabe advice ni Kapitan Madeline Diaz pare Jonathan ba niya halahan na lang may na ikumpara sa gitso diretso. Ayo di purma. Ito ka brutal pa yan, no? Ito ka brutal pa itso diretso, no? At ang gitso diretso untayan yan. Tapos yung kalipay, mga muna yun, no? Ayo. Kasi kamba si ang hingkot ng dopo pa niya magsimba kaya siya may bulak sa ilong bro. Siling ya? Tiyo ano pabi kaya itso diretso mo? Itso diretso, was-was ya. Tiyo wala na kaya ang mga diskarte tali Actionet diskarte nga ginagmay lang pero Ginagmay na pero lalapos si supot man. Pero ang kabiyas hindi mo namak. Was-was ko no may ari alang kon mais mo. Ito na term ni Papa Nixon taho mo. Na was-was ko no may ari alang kon mais Dito na sa bukid niya. Pagka humaya, rangkada na sa niya, pero kumayas niya, kabulol na. Ayo. Sige, matutaway sila sa kadi, salamat sa mga mga kapulisan. Headed by Police Lieutenant Colonel Robert Mansito. Ay ang amon nga border. Ang mga border na mo dire is kanyapon siya inang very active kitama. Kag kwagid ang pagbantay sa kapulisan blay ng diplomasya ang approach. Pero stricto sa pagpatuman sang COVID protocol standard, no? So, wala na, kooperasyon lagi Japon, kay wala na kinanglano na ton, basta na sa border. Nakadala ko slakyan galing nga daw, kalbla, inang lain nga slakyan, ay signala ko. Adventure, pagkatapos, pag-down man nila, pag-down nila tiga Christmas, man po sa uli, sige, panghayo sila sa papilis sa tagad man sa mga medical, what I mean, barangay certificate. Sa pagkakita niya, ikaw galing si Roger, rin puno. Kaya ka magambal-ambal pa na delayed. Sige, kaso importante yan, nga cooperate kita sa inyo sininga, nga gina-implement, no? Kabalo ka naman nga, ka naman swito nga daan niya, kabalo naman sa sir, labay ka rin ko, di na kayo gatik sa lay kami, pakanto ko na niya ko to, kasi may ato na ko to. Dopiyo ba?
Ikaw ga, talagaan pa lang niya, text na rin na kami. Ay, gali ka. Kasi pag-abot na siya, may aran na niya, piyo na yun. Matik. Matik na iya, basta si Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Ang tao nga sa kagabi, gakaidukar man mo. Ati, kabalo naman sila yan, ati, hindi matay sila nga panggit ang tao, Ato niya, simple malantaya. Oo. Ngayon, matay sila nga pagitagit ang kung ano na. Ang ara lang. Ang ara, malang, purti. Yawat ka man. Walang mga kalagis kung sila man niya sa ara lang, may matlaga ginagmay. Oo. Anong tanakaroon ko na muna yung unod pila tayong puson, dako, kundi dako man ang hakbon. Ayo di purma. Hiyate. Simple na ya. No? Simple na ya. Simple lang na yan. Simple na. Yung importante lang na yan, nga ang i-maintain talaga ang pagpangamigo. Pero kung may mga kabaltaan, kabalo man tamang sila nga, sir, daw di man to mayo man. Anong punta na to? Osto. Sabi, explicar kami, sir, sa kanginan, para maklaruhan na. Oo na. Ate, harapan na yun. Wala ka transparent pa niya si Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Sir, pati ka namin gabi na, dugang gina. Ayo di purma. Awa na nga ito na mga rin mo, taksinerin. Ay, oo. Mga balita ka informasyon, kag sumuman mga diskarte kamay kabin ako. Dire sa dansang. Oo. Damuya man tama. Una sa balita o nasa aksyon. Aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Salamat kid Aksyon Roger Gotib sa imo sa ning report live dira sa mga syudad sang Cadiz. Ang mga balita nga tipo na aksyon na Roger Gotib ginadulo naman sa kalabansang Mighty C. Ang alkalan nga vitamin C katudlo magbalanse kag Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. ginatamya na dira may lang mag-monitor sa kay Sammy Roger Awing, sa kay Mr. and Mrs. John kag Pretty Mahilom, sa kay Dennis Richard Tiboroma, kag sa mga taga Energy France Club, Mr. and Mrs. Oka Dirachinan family dira sa Tarisay. Ga-monitor gi sila sa aton sili nga pangalagan. Good evening kagawad Eric, pasalamat ko sa barangay council ko sa tanan nga naghikot na nahatagan food packs ang mga seniors nga wala pension diri sa Purok Masinadjahon. Nakapasalamat si Madam Vice President ng Senior Citizens, si Madam Malu Abaygar. Yun ang importante ng Malu. Importante ka binuligay. Isan gagmay, importante nga may ara lang. Pinsa kapigaduhon. Nakabaton man ang mga senior citizens sang gagmay nga pulupod paksa. Pinagid sa mga taga-Purok Masinadjahon ng mga senior citizen. Salamat na ni Manang Malu Abaygar. Ayos. Kay Maninoy kay Maninay Chari Salvacion sa Carlota ga-monitor gid sa aton. Moman si Major Lance Medina sang Philippine Army. Yasan no kasal ni Idenong. May plano man si Army Major Lance Medina nga magmaninoy man sa kasal ni Action Edin ba? Mahuya man ta ba? Heaven, may gabi da sa kay Heaven.
Sa kay Christopher Igni kag kay Freddy Diasis da. Alantayan nga monitor gid sa aton si Dorita Fidel Araman, si Conray Rodriguez kag Vincent Plasencia. Ka monitor man si Clin Musa kag si Habibi Quinones. Ga monitor gid sa aton no. Sa Montreal, Canada, SPC sa work namon Jack Victor Limited. Dali na kay Giovanni Supi. Sa kay Yadert Livalk. Ga monitor man sa aton. Mamanino sa kunuho kag matay si Sakalitson sa kasal ni Eden. Ba, pwerte! Para na action Eden, sigurado na. Maninoy mo, Major Lance Medina. May litson na, mamaninoy pa. Ay, pwerte, oh. Sige. Alis sa report ni Action Roger Gotip. Dalawang report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol. Padayon ang pag-investigar sang aton kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota sa nasapuan kaina nga bangkay sang isa ka babahi nga ginlubong didto sa may kampo nga bahin sang Field 9 kag Nueviges nga kampo aksyon na Eric didto sa idalom mismo sang pangpapakadto na iyaya sa suba sa may bakante sa may kawayanan. Dito may isa dira nga balay nga kun gabi wala sang gatulog kun adlaw lang tungod ina nga lugar kaligwin kaayo kag may mga tanom inadra siyang utanon. So kapila sa kabisis maglabay halin sang Lunes nakita niya nga may kinutkutan dira kag daw inukay sang sapat nga bahin ang amo nga duta kag may ali o kon may terrain alagyan nga tinapak sang tao pero wala yagin bilang ato o kun wala yagin sapak. So kaina sang aga nakita ya kag hindi sa marabutay o kun palapitan niya ang among nakutkutan dito ginwahig niya ang kagingking kag nakita niya ang nagalabaw nga tiil sa isa ka tawo. Kag dito nakita niya aksyon na Eric nga tao gid nagdalagan siya sa may barangay kag nagpaybalo sa kapitan sang barangay sa San Miguel sa kay Kapitan Leonora Robles no ang punong barangay sang barangay San Miguel. So ginpakamayo sang aton nga kapitan nagpabalo sa pulis sa siyudad sang La Carlota headed by Police Colonel Junel Guadalupe kag nagproceed sige layon ang aton kapulisan sa area. So pakamayo kag kutkot didto kag didto nagtampad sa mata sang aton kapulisan kag sa mga barangay official kag sa amuman sa nakita nga bangkay dito sa may buho ayon aksyon na Eric kag dito nagkita nila ang hublas nga lawas sang babae wala na sang panapton kag wala na gidman sang pangidalom aksyon na Eric. So dito gin pakamayo nga gin lantaw kag ginulatan ni ang aton nga team sang suko pero wala nag-abot ang aton nga team sang suko kag ginpakamayo sang aton pulis nga kuha na lang sa area kag gindala sa syudad asang La Carlota action Eric. So bangkay karon ara sa isa ka funeral home sang syudad sang La Carlota kag nagaulat sang pag-claim sang himata sini. So ari ang porsyon sang interview sang Action Radio
sang isa sang nakakita nga si George ngalan sini sang nakakita nga tumuluyo man sang Barangay San Miguel si George Badyon Action Erect. Pamatihan naton ang iyang pahayag sa aton sa Action Radio. Yan ako balo nga nakita ko na talagang tao. No? Kaya malay mo ay mo balo mo nga amo na nadaan na lupong. Ano ka datanit sa ina nga rin? Naglantaw lang ko eh. Tapos nakita kong lulugnan, may tapon niya, no? So, yung tangan nila siya. Tapos, may panas nga nagyang ka kisang tawag lang. Ambi ko man, gapangaway lang. Amo na sang... Pero ang tiis ang babae, galabaw sa duta. Galabaw sa duta ko. Pag-iikuan mo. Pag-agot ko, inumatamat ko... Lantaw. Amo na sa sang nakita ko, sa babae. Pagkita mo, sino ginuna mo tawagan? Sino? Sir, wait ako sir, tawag ko siya na nagpabalik. Oo, support mo. Support ko. So, tapos nagpariya kanto mo sa barangay. Nagkanto kami sa barangay. So, ginanong kwan sa barangay, nagtawag sa... Oo, na gano'n kay Kap. Kasang kasi Kap, nga Kap, piti naman ito mga survey. Nga mo to nga, may ginupong lang nga, di mo balan yung tao kung sapat. Di sapat eh. Buwan ka luman lang sa barangay. So, ang ina, diba, sa ginlugnan sa biktima, pagkakalion sa inyo balay, mga pila ka distance ang kayo, sir? Mga katapoy ito sa puntay, may mga estimate. Ano pa ang estimate mo? Mga sobrado na limak pa. Mga musda, wala balayon. Oo, nga siya, bali, wala tagid ka bati, dira nga may nagsinggit, o ano man nadahod sa mga pagilikan ng mga natlaw, kapi. Kaya sir, kaya dito, katulad sila na kaya ako, bigyan nag-amo ng kukulit, natlaw. Kung gabi, wala tao. Pagkagabi, sa gabi, wala tao. Sa adlaw, among pagkuli mo. Ano to, kabalo ko sa yung tiyo ko nga mamangkot ako, may motor na Wranglers. Way magkabalo, way nakabalo kay mo lang ko sa nga, kaya nakapot mo. Tapos, sang Lunes to white ito nga, tapos ang Martes ang saka mo itong nakita, ito nga may panas ang ano to, sa yung tubo ni Trayvon. Oo. Mo to dayon, taga Martes nga po na katuko daw sa mga ginlupkan. Kinusisa ko get kung ano ni tao, pero ako ni sapat. Mo to, pag-aga, nangayo ko bulig survey itong sa... So, amo ato ang pahayag sa nakakita nga si George Bailon Action Erect. So, dito na iya nakita, kagin kantuan kagina sang aga, kagin siguro kung ano gid ang natampukan sang kagingking nga daw kinutkutan. So, dito na confirm nga may gilubong nga isa ka babae dito nga wala na sang panapton, ibabaw kag idalom Action Erect. So sa nakita man naton kagina Action Erect, may agi sang pilas diri sa porsyon sang wala nga bahin sang iya dalunggan lapos sa liog kag may ara siya nga pila sa iya nga agtang Action Erect. So hasta sa karon wala pa na kilalaan ang ining biktima sa pagpatay kag ginlubong dira sa area sang Campo 9 kag 10 sa nasakpan sa barangay San Miguel, La Carlota. So, inaingaron ang aton tutukan sa investigasyon sa aton kapulisan sa siyudad sa La Carlota kag mabatian ini sa Action Radio Bacolod ang iban nga mga detalye sa nasapuan nga bangkay kaina sang Ugto Action Erect. So amo ini ang aton nga information kag balita gikan diri sa area sang siyudad sang La Carlota
ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon na Percival Villamor sa report live gikan sa mga syudad sa La Carlota. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadulong sa salaman sa Center Plus sa Coffee Mix. Mga Nasa tamang serbisyo, Aksyon Radio. kaya bidala kay Dr. Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and the family kag sa mga taga Phil Power Group naga-monitor gid diri sa inyo palatuntunan. Alin sa report ni Aksyon na Percival Villamor sa ato sila pagbunabalik. Report ni Aksyon Eddie Daboso. Balik kapag palagad. Pagkatapos lang, mga importante nga mga pahibalo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nagkahintangan Responsable na pagbalita
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato bablagan magabidira sa kay Kim Rosalina. Dira pamilya Udtuhan sa Tangob. Inatamyayo lang. Kay pare Rami Miliana, kay Mari Rats Miliana da may nga pagpaurok-urok. Balikan ta si aksyon na Eden Abuso sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Team Reports! Aksyon na din sa balik report, please come back. Aksyon na Eric mga alas 7, 15 gid lamang siningagab is ang gin-update kita sa kapulisan sa police station number 4 nga napatay na ining persona nga ginduthang sang riding in tandem suspects. Lasay sang gabi kon kaina action na Eric no sa Galo Ramos Street sakop sa barangay 19 siyudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay Raymart Indino alias Calvo, 39 anyos ining iyang edad kung nagabaligya sang Bisaya nga manok sa Burgos Public Market. Sunod sa saksi action Eric nga hungod wala naton ginyalanan, nagakaon sa guwa sang iya sinibaliligyan si Indino. Sang hinali na lang nga nag-abot ang mga suspetsado, ginpalapitan si Indino kagitiro sang 6 ka beses. Igo sini sa nagkarainlain nga bahin sang iya lawas nga muman ang gitunaan sang iya sininga kamatayon. Dugang pagin lagas ang saksi ang mga suspetsado kag hana kun tani nga lampusan sang botelya apang gintayaan sang pusil kag swerte nga wala na sang bala ang armas. Parehag sang saksi siya nabaluan may mga pagpamahog naman sa kabuhi nga nabaton si Endino. Sa tiyak naman nga bahin suno kay Police Executive Master Sergeant Romel Bacule sa Police Station 4. Padayon pa ang ila sining investigasyon sa nagluntad man nga insidente kag wala pa sila sa nga definite ged nga motibo sa nagluntad nga krimen. Dugang pa, wala man siyang anay kaso si Indino sa estasyon kag kilala sang pamilya nga mabuot nga tawag siya Eric kag wala man siyang kung wala nakaparecord o kung nakapablatter sa kapulisan nga mayara sa pagpamahog nga nabaton sa iya sini nga kabuhi. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Idinaboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kinaksyon natin na Boso. There you have it ang kabugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program. Miyerkules edisyon bagat ako pinitiporaryo. Balik ini buwas same time, same station, Webes nga edisyon. Ato sa ning mapatrol yun at reporters in action nga napalagad karong gabi sa Action Roger Gotiv, Percival Binamor, Action natin na Boso, of course, Action Papang Nixon Tahom, ato nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pasom, Backup din kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Bikey. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa alas sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado.
Ako naman sa Action Eric Magbanong na kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Aksyon Radyo Bacol. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.